Mga puso, Bacolod Integrated Federation of PWD Association Incorporated ginapanawagan sa Bacolod City LGU nga i-recall ang deadline sa pagbawi sa ilang mga PWD ID. Yaring balita ang atong gintutukan. Sa tinutuyo sa Bacolod City LGU ma-validate ang mga kwalipikado nga person with disabilities nga makabaton sa benepisyo kag matapna ang paglaptas ng fake identification cards kinbando sa alkalde nga mawion ng 12,000 ka mga PWD ID sa syudad. Apang ang ideya nga maggamit sa QR code kag bago nga klase sa PWD IDs ang wala na uyunan sa grupo nga Bacolod Integrated Federation of PWD Association Incorporated. Sunod sa grupo, wala sang ginpatigay nga public consultation sa ginapatuman nga bago nga sistema. Mahinay man kuno pag-imprenta sa IDs kag limitadong lugar para liwat nga magparehistro. The capacity of the processing center for the ID is only 30 per day. So there are 2 processing centers. So if you are going to total it, that's only equivalent to 60. 13 days times 60, that is only 780. So how can you cater the 12,000? Tubtob sa Marsong effectivities ng temporary certification nga gina-issue sa PWD office apang ara pa lang sa masobra 300 sa cards ang naproducer sa LGU. Ginako sa Bacolod City DSSD nga tuman kagamay ila maobra kada adlaw sa duha ka sites. Ayo sa opisina sa grupo nga palabao na pasensya ilabi na nga wala pa natigayon ang procurement sang high-speed printer. Mas na makulbaan kay we have this temporary certificate na may QR code na. Be able to avail sa tanan na services o tanan na discounting, tanan na privilege sa PWD. Santo sa pagsulundan, ang mga bagong aplikante lang sa PWD card ang kinahanglan magpaidalom sa validation kag certification sang pamalatian sa City Health Office. Ang mga mapabayos ng card ang dapat personal nga magpadulong sa registration sites. Maluwas na lang sa mga bedridden nga padulungan sang barangay health workers. Sa nagsugod ang pag-ilis ng mga PWD cards, may masobra na ka mga IDs ang nadiskobrehan nga peke. Opo, Kiril Gasilio, Adrian Priatos, Western Visayas.